Hi! Kamusta kamutanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luwi ko istorya sa inyo subong tawag siya Colonia Veneziana for Men. Iyan ni siya ni The Merchant of Venice. Te panlalaki ni siya pero kung luwig mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag o de parfum ni siya butang balon isa ka baso kalayo bago ka masimutan. Te ano ni siya klase nga pahamot. Bali presko kag makahang nga citrus. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 80 to 100 degrees Fahrenheit o kung 27 to 38 degrees Celsius. Te, ano ang iyang mga nota? For the top, we have lemon, rosemary, bergamot, kag orange. Ang lemon maaslom nga citrus. Rosemary nga manamit nga nota kay ginagamit sa pagluto. Tapos bergamot nga mahamot nga citrus kag orange nga matamis nga citrus. Kag for the mid, we have ginger, iris, kag clary sage. Ang luya, pampakalam sa ilong. Tapos iris, nga may pagkapulbos nga bulak nga nota. Tapos clary sage nga mahumo kag matamis nga herbal nga nota. Kag for the base, we have cedar, kag musk. Ang cedar, mahamot nga kahoy. Tapos musk nga gatakop sing hamot para hindi magtudo-tudo lapta. Te, kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa ka mo mga pahamot nga luwig istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa duso naman, bye-bye!